Dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat
Salamat gid. Basta Radyo Bumbo, number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran.
tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 21 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udtopit sa 14 sa bulan sa Enero 2021. Biyernes karon nga daw, Biyernes edisyon sa ito na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tundom kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong ito pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents, nga nasain sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas, subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com, kaya pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita kay mabatian kita live sa YouTube channel sa Bombo Radyo Bacolod. Ari kita sa YouTube channel, so wala na sa mga transistor radio nga mga monitor daw nga ara sa inyo tagsa kapanimalay. Pwede na kamo magkagamit sa inyo nga cellphone or anuman nga mga gadget na ginagamit nyo, laptop or desktop. O kung ano man dira, may ibang pagig kamo nga mga gadget nga pwede gamiton. Pwede na kamo pamati ka makalantaw live sa palatuntunan Bumbuhanay Sodto sa YouTube channel. Pwede man sa inyong mga smart TV kag kung may ara kamo internet connection, pwede lang man kamo ya makakadto sa YouTube. Kag pagkatapos inyo lang lantaw kadtuan ang Bombo Radyo Bacolod, kag ipinduton ninyo ang logo blas ang Bombo Radio, kag may nagagwa da live, kag makita nyo Bumbuhanay Sodto live, amo nang pinduton ninyo, then magkalantaw na rin kag makapamati sa sili nga palatuntunan. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, call center agent nga napatay sa tong nagligan nga bulan sa Disyembre. Sa autopsy report, nagagwa nga mayaragid sang foul play. Mayagi sang kuga ang iyang liog banwa, kag amo ni ang gintunaan siya sini nga kamatayon, kag daw ginalantaw nga ang gingamit sa pagkuga amo ang cord sa iya sini nga ID. Balay sa isa ka balay sa Pontevedra nga iyara sigad sa dalan, natumbahan sang truck nga may karga nga tubo, duha nagkalamatay sa sulod sa balay. Daw sa initial nga information nga nabaton ko diri, base sa pag-istorya ko sa kay Mayor Jomar Alonzo, daw nakainom ko nuning driver. Samtang sa pinapakita mga balita lokal, mga syudad sa probinsya sa Negros Occidental, amo amay pinakadamo nga kaso sa COVID-19. No vaccination, no ride policy, unconstitutional. So mga kabiyanan sa kay Councilor Dindo Ramos, nga mo ang chairman sa Committee on Transportation. Yan constitutional gid man, no? Ang ining no ride no vax no ride policy. Pero ginapatuman ni kag may memorandum nga ginapapanawag ang LTO banwa, may kaintanan sa sining no ride o no vax
no vaccination, no ride policy. Kaya sa balita national, panibagong record high mga kabyanan sa kaso sa COVID-19. Naglabot na karon sa 34,021. 34,021 ang panibagong nagdugang nga kaso sa coronavirus sa pungsod Pilipinas. Kung napamatian naton banwa ang report gikan sa DOH kada adlaw nga nagasakang kaso daw makulbaan kita. Pero kung ipagwa lang sang DOH ang kumplito kita ni detalye at least mapaganagan ang ginabatyag ta kaga base siguro ang mga katawhan pwede pa makasuggest sa gobyerno. Kaysa amo ni kadamo nga nagkala positibo daway man sang may naglala ang sitwasyon kay kumo nga ang variant subong nga sa nagligad ginhambal to nga ang dominant variant sang coronavirus nga nagapanglaton sa aton subong amo na ang Omicron. Pero sang ulihi ginbawi naman sa DOH. Hambal ng DOH siya, hindi Omicron ang dominant variant. Ang dominant variant kuno Delta lang yapon. Di kabalo ka naman kamo banwa kung Delta variant ang pagambalan, medyo maisog-isog ini siya nga sahi sa COVID-19. Ikumparar sa Omicron. Ti daw kaangay balang basi ginapakulbaan kita sila sang DOH. Kay kung magsiling abing Omicron ang dominant, di daw okay lang ini siya kay masyado lamang kuno kahina ini nga klase sang COVID-19. Kagapon ang report sang DOH 34,000. No? Hasta gidayan sa pila ang malabot sini nga kataason sang nagapositibo sa COVID-19 tubtob mag-untat na initanan. May nagasiling man nga ining Omicron variant, no, may nagasiling banwa nga ining Omicron variant sang COVID-19 amo ini ang makapatapos na sang aton nga pandemya, no, amo ni siya magapahina sang magapahina banwa sang ano pa man nga klase, ano pa man nga variant sang COVID-19. Kaya daw amo na ni kuno ang Omicron ang magatag sa atong sang immunity pagidya. Inay ulo istorya lang na ang Omicron makatag sa atong sang immunity to end the pandemic. Di ko na, kung malatnan ka kung sang Omicron, makaangko na sang immunity ang imong lawas. So, doon nagbatinggilan na bumbudyas, no? Kung maka-Omicron ka kuno, doon mabatinggilan ka na sa anuman nga sahi sang COVID-19. Di maitani ko na muna ang Omicron nga makahatag sa aton sang mabakod nga immunity batok sa iban pagidya nga sahi sang COVID-19 sang coronavirus nga nagakwan ka na naging isa ka nakabating, no? Buti nga sang bating gilan. Di imagine na ang iban nga nagaka-positibo, may ara iya nga tagtatlo na kabisis nagpositibo sa COVID-19 mo, no? Tatlo na kabisis nagpositibo sa COVID-19. Pero buhi gyapon mga buhi gyapon. Ang kilala ko, amo man bakod man ang iyang immune system, buhi man sa gyapon. Nagkalamatay na ganyan kuko niya, una pa patay kuko niya mo. Sa iya ko galingon. Siling sa siya grabe nga kabuhi ni mo ba? Siya katatlo ka na kabisis na ka-COVID, tanaw na mo kuko patay na, buhi ka pa. Ang iba niya patay na, buhi pang kuko. Iya suli ko, una patay kuko sa iya. Kaya balo ko mo banwa kung mapatay isa katawo, ang kuko hili nagalaba pa na mo buhi pa ng kuko, pero patay nang datag iya. Ang isa to yang katatlo na kabisis gin COVID. Ya buhi pagyapon pero pagsik pa saya, kuko niya kilamatay na mo. Siya nung kay kanilog lahog na nang gin kamatay sa kuko, hindi niya kay tungod sa balatian na lampusan niya ka martilyo. Nalampusan niya ka martilyo. Ano pa na, patay. Sige. 29 minutos banwa nakaligad sa tag ng alas 11. Mga langas-lakas na rin natin para nga magkakulukadlaw kumudra sa tunga-tunga sa sining aton nga pagkabalaka sa pag-ibwal pasaka sa kadamuon sa kaso sa COVID-19. Sa balita nasyonal, sa aton nga mga top stories of the day, 102% na ang COVID bed occupancy rate
sa PNP quarantine treatment facilities. Suno sa ASCOF, 102%. Sige, nung nag-alalawas ng pasyente, grabe do, ipakita DOH ang picture sa mga nag-alalawas na nga pasyente, bla? Kaya kung anong kondisyon sa lawas nila, siling, hindi man ni makamamatay ang, hindi magilala ang Omicron. So, diri ba na nagkapakita nga, ang matutuo galing nga report nga, ang dominant variant sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas, Delta lang yapon. Ano tayo galing una nga nagpagawa sang report niya nangin dominant variant ini. Kaya DOH man nagpagawa sang report nga dominant variant na ang Omicron. Anay subong dominant variant kaliya, Delta. Do trial and error raw. No, DOH. Mailan ng trial and error kung hindi tugas ang kamatayon. Pero kung mag-trial and error ka kang resulta, kamatayon ba daw kabudlay na siguro? Pero may ara na banwa sang bulong nga ginimo ang Pfizer para sa COVID-19. Businingon kung maglala ang sitwasyon nga daw naigo kang sa COVID kag naglala ang sitwasyon sa lawas mo, pwede na subong makabakal sang may ara na available nga bulong. Kaya ang South Korea nagsugod na sila sa pagpanagtag sang mga bulong sa COVID-19. Amo ning ginatawag nga Paxlovid, Paxlovid. Amo ni ang bulong, ginapanagtag karon dito sa South Korea. So ni ato ni mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa Biyernes edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. This time mga kibanan, kuha na naton ang report sa patrol upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Follow up ini sa aksidente dito sa Banwasang Pontevedra. Hibaloon naman naton karon pagi sa kay Mayor Jumar Alonso sa Banwasang Pontevedra. Ang ining mga paglantaw niya abi karon sa sining mga nagalinabay nga mga tracking nga may karga nga tubo, ano ang mga precautionary measures ng imuon para nga hindi magluntad ang kangay sining nga mga aksidente. Kagibaluon taman karon kay Mayor Alonso ang sabahin sa sining vaccination drive nila kagahapon nga pertigid ka ginutok sa mga tawo. Una nato ng report ni Bombo Gracelyn Lubaton sa piya kalinya. Bombo Grace, please come in. Pamudan, confirmed na nga duha ang patay kag tatlo ka mga pilason natugas ang aksidente no sang isa ka 10-wheeler truck nga natumba sa isa ka balay dira sa Banwasang Pontevedra. Pamudan, so mag-iloy ini ang patay no nga Cordero. Uno lagi si JR Cordero kag ang isa amo si Ermi Cordero. Pamudan. Sinong ikadua? Ang iya sila nga iloy, no? Si Ermi Cordero, pamudan ang napatay sang last 9 sang aga. Okay. So pamudan nataboy ning aksidente, no? Pagaingat ang agahon, launa 30. So ang tatlo ang nila sa ospital kung ang tanan sila no, tanan sila in hospital. Kag ang driver sang 10-wheeler truck pamudan ang critical subong no gindala di siya sa syudad sa Bacolod kag padayon nga ginabulong. So ang ini nga aksidente no sunod sa pag-investigate sa atong mga pulisan dira sa Banwasang Pontevedra nga ining Isuzu truck 10-wheeler pamudan nga may duag green nagapadulong no sa halin sa east to west direction kag pagkaabot sa provincial road sa Purok Santan kag Purok Morabita ang ginapabodan no ang ini nga truck na bunggo sa railings no sa road railings samtang nakabunggo ini samtang ano siya pamudan nakabunggo sa railings nagkapadayon ini sa pag lagan o kung lakat hasta nga naglambot sa bahay na ginastaran sa mga Cordero. So, amo to pamudan, ang balay, made na siya sa mga light materials, kag may concrete lang part, so wasak
wala gid sang bilin. So samtang katulong sa balay bumudan ang mga biktima ang nagakatulog kay syempre kaagahon pa bumudan. No, kag ining bata nga patay bumudan, dead on the spot kini siya. Sus. So, Ermi Cordero ang ginalaya sa hospital, no? So bumudan ng hospital dalan siya didra sa DSB Hospital. No, kag gin-declare nga patay, no, alas service ang aga. So ang driver sa nambal ko ara diri sa Bacolod City, ang iya sini nga bata outpatient na. Kaya po siya nga bata bumudan mo lalaki. Oo. Daw bali helper niya. Na siya. Isang minor injury bumudan. So ang isa naman niya bumudan ka bata ni Ermi Cordero nga napatay, minor man lang ang iya sining injury. Lang ang bata ni Irming nga napatay, hindi minor injury kay napatay siya mo. I mean, I'm referring sa kay Ermi nga napatay. Okay. So bumudan ang iya sining bata nga isa among napatay, kag ang isa ya buhi na siya naka-sustain or nakakuha lang sang minor injury. So tatlo ang pilaton kag duha ang patay bumudan. So ang reason sa ni nga aksidente na lose control bumudan ang driver sang truck. So bumudan mahimo nga ang ini nga kaso, no, kung magapasaka manggid sa driver ang pamilya, reckless imprudence resulting to homicide, multiple injuries and damage to property ang iya sa pagkatabangan. Okay. So bumudan pamatian ta ang pahayag, no, sang Deputy Chief of Police sa Medra Police Station na si Lieutenant Ruel Pinheiro. Okay, sige abi. Okay, daligid lang. Pamatian nato nabi ang payag ni Ruel Pinheiro. Damalang-alang ni siya Bumbo Grace. Sige. So, in a way, kagina naka-istorya ko sa kay Mayor why ma-mention ni Police Lieutenant Ruel Pinheiro sa banwasang Pontevedra kung nakainom ining driver kay sunod sa kay Mayor Alonso daw hubog kuno ining driver sa truck. So bumudan according sa aton sining Deputy Chief of Police, no, kay Sir Pinheiro, no, negative man kuno. Negative man. May ilim na siya. Yes, pero hindi pa na confirmed Okay, sige. So ihibaloon ta na karon, no, kag or base na piyungan ining driver. Yes, bumudan kay kaagahon sa kadpuno, no, 40 tons bumudan ang karga sini isang 10-wheeler truck nga tubo. Amo pa gini ang dapat nga hibaloon naton kag dapat nga questionon naton nga ang may mga truck nga nagakarga sang taga 40 toneladas nga tubo kay dapat may load limit na siya nga hindi na siguro makalabot hindi dapat makalabot Bumbo Gracelyn. Yes. Sa 40 tonelada kay may mga taytay nga hindi makasarang yang maagyan sang mga tag 40 toneladas. Sa taytay kay makita mo na nga may ngalan na load limit 10 tons. Na do mga mamuna load limit 15 tons. Duwasta lang man gani guro sa 20 tons ang load limit sang taytay. So sa pag-check ko mo no, nag-search man kita. So mga 20 tons na dra ang limit, no? Kahit 10-wheeler truck na siya bumudan, so pwede siguro mas sobrahan. Pero hindi man, tugig 40 na 3,000 sobra ka kilograms ang equivalent sa na. Amo gidi ang 20 tons, 20,000 kilograms na. Okay, sige, okay na siya. Pamatian nato na si Police Lieutenant Ruel Pinheiro. Insidente kay namin tagahon mga launang media dito sa Provincial Road sa tunga-tunga sang Purok Santan kag Purok Amorabita ma'am sa Barangay Antipolo sakop sang Pontevedra. Dali na out of control na siya ma'am na dala sa yan yung railing sa kilid
Then, diretso na sa pagdadalaga. Hasta nga nalabot yan sa balay ni, ano ni ma'am, sa atong nga biktima. So, ang mga biktima, sir, kamusta? Ang isa ka biktima, ma'am, na on the spot sa area sa insidente. Oo. Ang bata ni, ni Ermi Cordero, ma'am. Ang napatay, bali, amo ni si ma'am, si GR Cordero. Oo. Dagang sir ang iba niya. Ang isa ni ma'am, ara sa hospital, tapos ang isa outpatient man ni ma'am. Isa lang patay, sir? Wala lugang or I mean, kamusta ang kay ang report sa magulang, duha ko, no? Sakto na? Bali, sa amon record, ma'am, isa pa lang ang nabatay. Follow up po lang sa, ma'am. Okay. Investigador ko, no? Oo. Ang balay ni sir, wala na siya nambay abi or mga pulo. Kaya mo na, ma'am, ang railing sa kilid lang mo nang nagasagang, pero nalalasa ginisang truck, ma'am. Kaya nagdiretso gid sa ilang truck. Ano ni siya ganyan truck? Isoso, ano sa amin, Isoso truck, 10-wheeler truck. Puno siya sa tubo. Puno ni siya, ma'am, may karga ni siya mga more or less 40 ton ang iya karga. Oo. Sige, tarin pa katong truck, sir? From Castellana going to, siya, ma'am, Bonde Bedra. Binalbaga ni sa Gorom or either Victoria. Oo. So, ang driver, sir, kamusta? Kaago may sa serious injury, ma'am, refer man siya sa Bacolod Hospital. Siya lang isa, sir? Una ginalaman siya sa, upo dyan niya actually yung bata nga, ma'am, 8 years old. Ay, babae, lalaki. Lalaki, ma'am, pero wala man yung bata. Minor injury lang. Okay. So, sulod sa balay, pila ka bilog, sir? Bali, 3 ni sila, ma'am. Ang Iloy, ang kagangduay ka bata. Wala ang bana? Wala ni tabuan ng bana, ma'am. Railing. Oo. Wala man siya, sir, mainimnan ng alcohol, abi? Base sa pagtiyat sa nga investigator, wala man, ma'am, wala man. Oo. Gaano ni sir ang mga biktima nga nasulod sa balay, sir? Nakatulong sila that time pag ma'am? Aksidente? Oo. Kung ma-describe ni sir ang balay, sir, ano ni siya, sir, ang balay made of, ano ni siya? Ang balay ni ma'am, net materials na may, may lang concrete nga, liutay. Malapat, hindi nga balay? Hindi manggit. Siya, sir, liko, siya, or Bali, dulhogon na siya, ma'am, dulhogon na area. Okay. Sir, matabo, sir, kay serious to ang injury nga nakuha ng driver, tapos sa family may napatay. So, ano din siya ang matabo sa ining vehicular accident nga? Kung desidido kitang pamilya magpasaka, ma'am, pwede ginyo pasaka ng driver sang reckless imprudence resulting in homicide and multiple injuries and damage to property, ma'am, sa balay. Okay. Ang balay, sir, wala kayo may nabilin? Wala, ginam, nag-collapse gini, tanan. Tombo Grace? Yes, Bomodante. Ano na lang natuga, no? Sang tinatawag pa lang may kapabayaan kita, ang talas, no? Puno, gid katubo. So, sobra naman, no? Wala na nagano sa limitation. Kag amo ni ang budlay ko nagabiyahe 10 oras bala sa mga 10 oras bala mga kagahon tuwang gabi nganang ginaduaw kasang katuyo kay kun tuyhon kaya or nakainom ka pagid abi laban-laban gid sa disgrasya kay pananawan mo na sa dalan gaduha na mo. Yes, sumudan. May natani ko ang tubo magkalaula. Pero natumba. No na salamid ka ang ining balay. Kag duha pa ang patay. Sige, kay karon sa tapusan niya New Center, maging kaupo daton diri si Mayor Jomar Alonso. Ibaloon taman kung ano ang latest update siya siding nga report niya na baton sa iyang opisina. Yes. Pamodan, no? Para ma-remind man, no? Ang nagadalabas sa mga truck, nga hindi din magpatama, hindi man magpalapaw sa ilang pamodan. So, pamodan, ini si Bombo Grace Lynn na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent
overall. Number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. 44 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. Makuha kita sa dugang update karon kag ibalo naton kung ano ang kondisyon niya sa driver kay suno pa sa Deputy Chief of Police ang Banwa sa Pontevedra nga daw serious man ang kondisyon sa driver sang truck. Magabalik mga kabyanan, ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon maayo Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa unto o 9 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagnang alas 12. Hingagawon ko ng report ni Bumbo Liani Zil Minardo sa piyag nga linya. Update ini sa investigasyon sa kamatayon sa isa ka call center agent sa tong nagligad nga bulan sa Disyembre. Primero to ginpahayag nga natural death, no? Pero subong sa guwa sa resulta sang autopsy nagapakita nga napatay ini siya kay tungod na wad ang ginawa ginkuga nga liog pagi sa pagbutang sang higot nga daw ginapatihan ba si kuan bala ining strap sang ID, no? Ang hugot sa liog ang mutong ginkabangdan sang kamatayon sa nasambit nga call center agent. Yan sa piyakalinya ang dugang report, Bumbo Liani Zil Minardo. Please come in. Bomodan, so klaro sa aton sang hepe sang Police Station 1 nga hindi natural cause of death ining natabo sa babayi, no, nga nasapwan patay dira sa maya boarding house niya sa nga tinalikdan nga Disyembre 20, 2021, Bomodan, spesimente sa Purok Apalma, Barangay 16, no, siyudad sa Bacolod, Bomodan, na kung sa diin sa may autopsy examination result nagwa dito nga mayara sang aspect siya and biologist sure ini Bomodan o kanang ginatawag nga suffocation sini bala Bomodan nga mayara gingamit nga makakuluga nga bagay diri sa biktima Bomodan no nga ginkilala kay Elea Villa, Florida. Ini siya Bomodan 23 anyos kag sina nga time Bomodan no suno sa hepe sa nga Police Station 1 kay Police Major Ramel T. Sarona no nga mayara eyewitness nga before sini natabo ang sapo sini sa may biktima nga nasakwa na lang patay is nagaaway-away ini sila sang iyang live-in partner Bomodan, no? So mayara subong o na imbestigahan pa ini sang Police Station 1 na Bomodan kung si sinogid ini bala ang posible nga suspetsado pero mayara na sila subong sang person of interest Bomodan sa natabo sini sa biktima, no? So liwaton nato na Bomodan nga ini ang nagwa sa may iyang autopsy result o examination is affect sa by literature ini Bomodan kung sa diin ini ang mayara lack of insufficiency sa oxygen sini sa
biktima habang na tuga sa nga mayara sa nga magin tay ini o kon magin bind no nga isa ka bagay kung sa din bamuda nakit-an dito nga sa nga prior ini sa investigation sa kapulisan bamudan sa nga time to no wala pa gid ni sila may makita nga pilas o kon sa nga mga palatandaan bamudan no nga ini siya ginahungod gid patay pero sa pag pa-autopsy na nito bamudan so dito na nakit-an nga may mga lagob ini siya kagang cord dito sa ID is na recover ini sa biktima habang mudan. So, kamla sa subong gina-establish pa sini sa nga kapulisan kung sinugin ni bala ang sa likod sa kuga patay sini sa biktima habang mudan. So, bamudan pamakian bala naton ang dugang pagin nga pahayag ni Police Major Ramel T. Sarona. Sir, ang result ng autopsy ni Villa Florida, sir? Kali nagwa to sa medical certificate niya, nakabot lang itong napatay ang biktima by asphyxia by ligature, which means ginkuga siya. Amo na nga gagawa to sa autopsy. Then padayon pa man aton investigasyon para mabalaan tagid kung ano gid ang matutuod nga naitabo kag kung sino gid ang persons of interest para mabalaan tagid katagang mapailan ta sang complaint sa prosecutor's office. Pero sir, sang time to sir nga gin-investigaran niyo sir, may nakita na kamungadaan sir nga mga lagob dabi or mga palatandaan nga do ka hindi siya natural cause of death sir? Sa una na paglantaw sa biktima ya, da wala lang sang nabalal namon, sang ginchik na gid iya lawas, di nakit anto ang cord sa iya ID diri sa liog. Amo to nga may ano na kami, duda na kami. Nga may possibility nga may foul play. Yes. So sir, kung aton nga i-recall sir no, sin og ginadagani ang upon niya sa balay sir? Ang iya live-in partner. Live-in partner niya man sir. Sa investigation niya sir, nag-away-away ini sila sa iyang live-in partner? May isa ka witness to nga makahatag statement nga amo na before incident daw may pagbaisay daw sila. Diba? Yes. So sir, ano ang posible nga gingamit sini sir sa pagakuga sini sa biktima sir? Nagawa na to nga ang posibility ng gigamit niya ang cord sa ID niya, ang lanyard bala. Kay naki-recover gito sa liog kag nakakasto ang ID niya. Yes. So wala man sir sa nga makit-an dito nga kamot o ko na fingerprint isang kamot sini sa nga suspetsado sir? Wala ta makit-an to. Pero sa subong sir, may gina-establish na ka mga persons of interest? Sa subong may ara na hulato lang ginamon nga makuha namon tanan nga statement sa mga witnesses sa area para at least mag-officials bala kag makahatag man bulig sa amon para mabalaan tagid kung sino ang tao nga sa likod sa pagpatay sa biktima. Yes. So, ato klaruhon sir, so makita natin dito nga hindi gidya natural cause of death inisan sa biktima sir. Yes, amo gina ang nakuha sa initial nga investigation. Yes, sa bamudan. So, kabay pa no nga mabalaan na ini kung sino man gini ang suspetsado bala sa pagpatay sini sa 23 anyos mga biktima bamudan. Kumbulyani, bamudan. kung maidid ang investigador, matumod na dayon kung sinong suspitsado, taod-dauron lang mo kung ano ang sirkunstansya nga posible nagtulod, nag-trigger, agud matabo ang krimen. Yes, correct na bamudan. Pero sa bang mayara na sila sa person of interest na siguro gina-imbestigaran pa man ni bamudan no kahit hindi pa man gid sila basta-basta sini makapasibangod gid. Pero may ara na. Kung galinti naintindihan taman ang mga ang posisyon sang aton nga mga investigador. Yes. Nga antes magpadaso-daso file sang kaso kinanglan ang mabakod nga ebidensya. Otherwise ma-dismiss ang kaso nga mapasakati kasayang lang sang effort. Correct. Pero bamudan no kung tanawon ta kay ti wala naman da siya sang ibad gid nga upod gani no so nasa o kon na ato na hibaluan nga amo lang man ang iya dira nga live-in partner bamudan bumbo gani way makahambal si Police Major Saruna kung ibutang naton abi sa percentage sa mga pila na ka percent ang ilang investigation nga matumod na nila ang suspitsado?
naton na hibaluan kung pila naka porsyento Bombodan. So kabay pa nga matumod kini ang suspetsado Bombodan. Pero positibo man si Police Major Saruna nga masulbar ang ini nga kaso. Yes, correct ka Bombodan, no? Makita man ni naton sa panaysayon o kung mabatian nga positibo gini nila nga mabalaan kung sino ini ang suspetsado Bombodan. Pero sa subong ay pa sila sang mga dugang pang information leading sa konklusyon nga kung nga ang ginpatay or nga nga napatay ang ini nga babayi. Bombodan, so sunogin na sa pahayag ni Police Major Sarona nga may naka-witness lang nga nag-away ini sila pero wala pagid no may nakakita kung may nagdutaw gid bala Bombodan nga witness nga may ara gid nagkuga o kung sino ini ang nagpatay gid mismo sa biktima Bombodan. Okay, magluwas na gid lamang ini nga kaso ni kinahanglanon na gid lamang ni mga circumstantial evidence. Yes, correct kita Bombodan. Okay, why mas may nakatistigo pero anti sina natabo ang krimen may ara siguro pa nagupnop ang ara niya sa palibot nga nabatian nila or na nakita nila. Yes, correct ka Bombodan, no? Kay may mga witness nga amula na ang nabatian natin kagina nga nag-inaway ini sila sa iyang live-in partner Bombodan. Luwas na lang kung may nagsulod pagida nga iban sa ilang panimalay Bombodan. Kaya ti daw exclusive na daw, ay man siguro sang basta-basta nga makasulod nga particular? Yes, correct. Kagadamo, mandira sa nga tupad, bala nga pamalay. So, kung may lain pagida, no, nga nagsulod gid o kung naghimo sina sang krimen na Bombodan, posible makapangayo ginitabang ini ang biktima Bombodan. Sige, salamat gid Bombolyani. Yes, sa Bombodan para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Salamat gid Bombolyani Zil Minardo. Report gikan sa patrol. Yari ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby. 22. Sa ulo ng ating mga balita, mga empleyadong nagpositibo sa COVID-19 dahil sa trabaho po maaring makatanggap ng Employees Compensation Benefit mula sa gobyerno. Ang mabagal naman na simula ng economic growth ngayong taon, minaliit yan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yung no vaccine, no ride, mahigpit na ipatutupad ng MRT3. Simula Lunes po yan, Enero 17. Maginapatay, 3 naman ang sugatan ng madaganan ng truck na may kargang tubo ang isang bahay sa Negros Occidental. Sa international news naman, ang World Health Organization inaprubahan na ang 2 bagong COVID-19 treatments. Sa ating pong sports, balita 3 linggo bago itong opening ng Winter Games, gobyerno ng China hindi pa rin sinimulan itong pagbebentaran ng tickets. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Patuloy na tumataas pa o matured itong surge ng COVID-19 cases sa maraming highly urbanized cities sa bansa, habang ang ilang lugar naman sa bansa ay nasa early stages na ng surge. Ayon po yan kay Okta Fellow Dr. Guido David. Anya tumaas pa sa 117.24% mula sa rating 111.80% ang COVID-19 average daily attack rate o itong ADAR o ang average ng bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa isang certain period kada 100,000 na populasyon sa National Capital Region. Batay na rin sa data mula sa Department of Health, iniulat ng Okta Research Group na nasa 17,069 itong bagong COVID cases na naitala sa NCR noong Enero 13 at pumalo sa 17,000 itong 7-day average ng COVID case dito sa rehiyon. Ayon sa Okta, nasa severe outbreak ng COVID-19 ang NCR na kasalukuyang nasa alert level 3. Nakitaan din na ng very high ADAR ang mga siyudad ng Angeles sa Baguio City, Naga at Santiago City doon sa Isabela. Nakapagtala naman ng high ADAR ang mga lungsod sa Cebu, sa Dagupan, Iloilo, Lapu-Lapu, Lucena, Olongapo at doon sa Tacloban.
Samantala, magandang balita naman para sa mga empleyadong nagpositibo sa COVID-19 dahil sa trabaho, maaari pong makatanggap ng Employees Compensation Benefit mula sa gobyerno. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Maaaring makatanggap ng benepisyo mula sa gobyerno ang mga empleyadong nagpositibo sa COVID-19 nang dahil sa trabaho. Sinabi ni Employees Compensation Commission o ECC Executive Director Stella Banawis na sa ilalim ng Employees Compensation Program ay maaaring makatanggap ng benepisyo ang mga individual na tinamaan ng nasabing virus kung work-related ang naging dahilan nito. Sa ilalim kasi anya ng naturang programa ay maaaring makapag-claim ng EC Sickness Benefit at EC Medical Reimbursement Benefit ang mga naturang individual. Nasa 480 pesos kada araw ang maximum benefit na maaari anyang ibigay sa mga empleyado sa ilalim ng EC Sickness Benefit na magdedepende naman sa average monthly salary credit ng mga ito sa SSS. Habang maaari namang i-reimburse ang mga nagastos ng mga ito sa ilalim ng EC Medical Reimbursement Benefit basta't may resibo at prescription sa mga gamot kahit na hindi na confined sa ospital ang mga ito. Basta't makapagpakita lang anya ang mga empleyado ng positibong RT-PCR o antigen test result ay maaaring makapag-claim ang mga ito ng naturang benefit kahit na hindi ito nakakonfine. Kinakailangan lang anya na makapagsumite ang mga ito ng requirements sa Social Security System o SSS o Government Service Insurance System o GSIS tulad ng mga forms na pirmado ng employers, medical certificate kung saan nakasaad ang bilang ng mga araw na nakapag-quarantine ng mga ito at iba pa. Maging ang mga manggagawang kasalukuyang naka-work from home at may natitira pang leave credits na kasalukuyang nasa ilalim ng quarantine period ay sakop din ng nasabing Employees Compensation Benefit. Sa kabilang banda naman ay nilinaw ni Banawis na hiwalay ang Employees Compensation Benefit sa SSS at GSIS benefits na maaari i-claim ng mga nagpositibong mga individual. Paliwanag niya, kinakailangan kasi na work-related ang dahilan ng pagkapositibo ng isang individual para makapag-claim sa Employees Compensation Benefit. Kung hindi naman, ay sa SSS at GSIS lamang maaaring makakuha ng benepisyo ang mga ito. Samantala, inabisuhan rin ni Banawis na maaaring bumisita online sa kanilang official website at Facebook page ang mga individual na interesado dito para sa kanilang karagdagang impormasyon. Layunin ng Employees Compensation Program na tulungan ang mga manggagawang dumaranas ng work-related sickness o injury na maaaring magresulta sa kapansanan o pagkamatay. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Boom! Mamaya abangan din po dahil ang Interagency Task Force maya po lang yan mag-aanunsyo dito pa rin sa mga panibagong alert level dito pa rin sa bansa. Sa iba pang mga balita, todo ngayon itong panawagan ng Human Rights Watch sa susunod na Pangulo ng Bansa na tuldukan na itong mga patayan sa bansa at siguruhing makikipagtulungan daw sa International Criminal Court o itong ICC sa ubunay madugong drug war, yung kanilang investigasyon sa ilalim pa rin ng Duterte administration. Sinabi ng Human Rights Watch dapat daw bigyan ng mga naghahangad na maging susunod na Pangulo ng bansa ng atensyon ang human rights bilang basic concern ng mga tao. Sa kanilang 752 pages itong World Report 2022, hinimok din itong New York-based rights organization sa papalit kay Pangulong Rodrigo Duterte na gawing prioridad itong human rights. Ayon kay Brad Adams, itong Asia Director ng Human Rights Watch, kabilang narito itong pagtigil na sa drug war, itong harassment sa media at ang pagpatay sa mga aktivistang sinasabing mga miyembro ng rebeldeng grupo. Dapat din umanong pairalin ang accountability at suportahan ang batas para protektahan ang basic rights. Kailangan din umanong magsalita kaugnay ng karapatang pantao ng susunod na Pangulo ng Pilipinas, kabilang na ang drug war, mga hakbang para matigil ang kasalukuyang human rights violation at siguruhin ang pananagutan sa mga nangyayaring pang-aabuso ng mga nakaraang taon. Kung maalala, pansamantalang itinigil po ng ICC yung kanilang investigasyon sa drug war ng Duterte administration matapos ding hilingin ng bansa na itigil na itong naturang investigasyon. Pero hiniling pa rin ng ICC sa Pilipinas, humingi sila ng proof na nagsasagawa ang mga ito ng investigasyon sa drug-related killings.
Samantala, ang Malacanang suportado ang lumabas na SWS survey na nagsasabing mayorya ng mga Pilipino ang umaasang lumampas na ang pinakagrabing sitwasyon ng COVID-19 sa Pilipinas. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Gerald, sang-ayon ng Malacanang sa survey ng Social Weather Station na nagsasabing 8 sa 10 mga Pilipino ang naniniwala nga nakatawid na ang bansa sa pinakamadilim na yugto ng COVID-19. Pahalag ito ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles. Ganito rin ang pananaw ng Malacanang, lalo na't may mga datos na susuporta para magkaroon ng ganong pagtingin ang nakaraming mga Pilipino. Ayon kay Nograles, kitang-kita naman sa mga figura o figures kung gaano naging magtagumpay ang vaccination laban sa programa para mabigyan ng proteksyon ang mga marami mula sa peligrong epekto ng virus. Una nang, nagsabi si Pangulong Duterte na kaya talagang labanan ng COVID-19 sa magitan ng pagbabakuna. Sa harap ito ay binigyan din ni Nograles na bagamat kitang-kita na may magagawa laban sa COVID-19, nasa atin pa rin ang desisyon para mas malalo pang mapagtagumpayan ang laban ng mga Pilipino. Bombo Raymond. Sa mga sandali ito, Bombo Gerald, ay ito, nakaantabay tayo sa magiging press briefing ni Secretary Carlo Nograles at kaugnay sa siguro ipapasok natin yung mga bagong resolusyon na inaprubahan ng Interagency Task Force. Ito, pasimula na. At abangan natin yung magiging anunsyo rito ni Secretary Nograles sa kanilang pagpupulong kahapon. Bombo April. Okay? So ito, pakinggan natin. Sige. The government has been closely monitoring COVID-19 cases as we recognize that this variant, given its characteristics, would most likely lead to a rise in the number of COVID cases, just as it has in other countries. Malinaw po sa numero na ang variant na ito ay mas nakakahawa. Malinaw din po na dahil sa ating vaccination program at dahil sa kooperasyon ng ating mga kababayan, mas kaunti po ang nakakaranas ng malubhang sintomas dahil sa COVID. The government nonetheless remains focused on doing everything it can to prevent the spread of the disease and to manage its impact on our lives. Tuloy-tuloy po ang pag-aaral at diskusyon ng IATF sa mga eksperto para mas akma ang ating mga polisiya at guidelines sa evolving na situation na ito. Having said that, nagpulong po kagabi ang inyong Interagency Task Force kahapon, January 13, 2022, at ito ang ilan sa mga napagkasunduan at naaprubahan na resolusyon. Epektibo sa linggo, January 16, 2022 hanggang January 31, 2022. Ipapatupad ang Alert Level 3 sa mga sumusunod na mga lugar. For the Cordillera Administrative Region, Baguio City, Ifugao at Mountain Province. For Region 1, Tagupan City at Ilocos Sur. For Region 2, the City of Santiago at Cagayan. For Region 3, Angeles City, Aurora, Bataan, Bulacan, Olongapo City, Pampanga at Zambales. For Region 4A, Rizal, Batangas, Cavite, Laguna, at Lucena City. For Region 4B, Marinduque at Romblon. For Region 5, Camarines Norte, Catanduanes, Naga City at Sorsogon. For Region 6, Iloilo City, Iloilo Province, Negros Occidental at Guimaras. For Region 7, Lapu-Lapu City, Bohol, Cebu Province at Negros Oriental. Region 8, Ormoc City, Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Southern Leyte, at Western Samar. For Region 9, City of Isabela, Zamboanga City, at Zamboanga del Sur. For Region 10, Bukidnon, Iligan City, Misamis Occidental, at Misamis Oriental.
For Region 11, Davao del Sur at Davao del Norte. For Region 12, General Santos City at South Cotabato. For Caraga, ang Surigao del Sur at Agusan del Norte, at para naman sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang Lanao del Sur. Mananatiling nasa alert level 3 naman po ang Metro Manila or your National Capital Region. Samantala, nasa alert level 2 naman ang mga sumusunod. Sa Cordillera Administrative Region, ang Apayao. Region 2, Batanes. For Region 4B, Palawan at Puerto Princesa City. Sa Region 5, ang Masbate. For Region 7, ang Siquijor. Region 9, ang Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay. For Region 10, ang Camiguin at Lanao del Norte. For Region 11, ang Davao de Oro, Davao Occidental at Davao Oriental. For Region 12, North Cotabato, Sarangani at Sultan Kudarat. For Caraga, ang Dinagat Islands at Surigao del Norte. Sa BARM naman po ang Basilan, Maguindanao, Sulu at Tawi-Tawi. Kung inyo pong matatandaan, may 28 lugar ang una na po nating napasailalim sa Alert Level 3. Epektibo ngayong araw, January 14, 2022 hanggang January 31, 2022. Sa Luzon, ito po ang Benguet, Kalinga at Abra, ang La Union, Ilocos Norte at Pangasinan, ang Nueva Vizcaya, Isabela at Quirino, Nueva Ecija at Tarlac, ang Quezon Province, ang Occidental Mindoro at Oriental Mindoro, ang Camarines Sur at ang Province of Albay. Sa Visayas naman po ang Bacolod City, Aklan, Capiz, Antique, Cebu City at Mandaue City at Tacloban City. Sa Mindanao naman po, Cagayan de Oro City, Davao City, Butuan City at Agusan del Sur, at sa BARM Region ang Cotabato City. Naaprubahan din po ng IATF ang bagong country risk classification na mag-take effect simula sa linggo, January 16, 2022 hanggang January 31, 2022. Ang mga sumusunod na bansa, teritoryo o jurisdictions ay nasa ilalim ng red list. Antigua and Barbuda, ang Aruba, Canada, Curaçao, French Guiana, Iceland, Malta, Mayat, Mozambique, Puerto Rico, Saudi Arabia, Somalia, Spain, at ang US Virgin Islands. Nasa green list naman po ang mga sumusunod: Bangladesh, Benin, Bhutan, British Virgin Islands, China, Cote d'Ivoire or Ivory Coast, ang Djibouti, Equatorial Guinea, Falkland Islands, The Gambia, Ghana, Guinea, Hong Kong, India, Indonesia, Japan, Kosovo, Kyrgyzstan, Montserrat, Morocco, Niger, Oman, Pakistan, Paraguay, Sabah, ito po yung Special Municipality of the Kingdom of the Netherlands, Saint Barthélemy, Senegal, Sierra Leone, Saint Eustatius, Taiwan, Timor-Leste, at ang Uganda. Ang mga bansa, teritoryo at jurisdiction na hindi ko po nabanggit ay nasa ilalim po ng yellow list. Kaugnay nito, inamyendahan ng IATF ang bagong testing at quarantine protocols para sa international arriving passengers sa Pilipinas. Pumunta muna po tayo sa green list countries, jurisdictions, and territories. Ito po, fully vaccinated international arriving passengers shall be required to present a negative RT-PCR test taken within 48 hours. Yan, Bombo Gerald, Bombo Ever. So siguro, yung iba na lang ay itatalaki natin sa iba pang mga programa. Medyo mahaba-haba pa ito. Importante, yung mga bagong alert level sa buong bansa, lalo rin dito sa Metro Manila, simula sa linggo, January 16 hanggang January 31. So matili tayo sa Metro Manila ng alert level 3, Bombo Gerald.
Oo, Bombo Raymond, na banggit nga niya, pero parang dumami, Bombo Raymond, yung nailagay sa Alert Level 3 ng Interagency Task Force, Bombo Raymond? Halos lahat na. Actually, sa ating bansa, nasa ilalim na ng Alert Level 3. So, medyo kukunti na. Napansin natin, mas kukunti yung matili sa Alert Level 2, Bombo Gerald, gaya ng binasa ni Secretary Nograles na mga bagong resolusyon ng IATF. Sige, abangan na lang natin mamaya sa mga susunod na programa pa, Bombo Raymond, yung iba pang i-anunsyo dyan ng Cabinet Secretary. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Mabagal na simula ng economic growth ngayong taon, minaliit lamang po yan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito namang no vaccine, no ride, ipatutupad ng MRT3 simula sa Lunes. Habang mag-ina naman patay, 3 yung sugatan ng madagaran ng truck na may kargang tubo ang isang bahay doon sa Negros Occidental. Sa atin namang international news, ang World Health Organization ay naprubahan na ang 2 bagong COVID-19 treatments. Habang sa ating sports balita, 3 linggo bago itong opening ng Winter Games, yung gobyerno po ng China hindi pa rin sinisimulan ang bentahan ng tickets. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag-Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 131128 series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kamustahin naman natin ang lagay ngayon ng ekonomiya sa simula ng taong 2022. May detalye pa si Bombo Dennis Hamito. Minalit nga ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang bahagyang paghina o pananamlay pa ng paglago ng ating ekonomiya para sa ating bansa sa pagsisimula ng taong 2022. Ayon kay Governor Benjamin Diokno, normal lamang na bumagal ang economic growth dahil sa extended na COVID-19 pandemic at panibagong surge ng mga kaso nito sa mga nakalipas na linggo. Tiwalaw mano ang kanilang panig na makakamit pa rin ng bansa ang growth target na 7 hanggang 9% para sa taong 2022 na paglago. Yan ay sa kabila ng posibleng pananatili pa rin ng COVID-19 hanggang sa mga susunod na buwan. Tiniyak naman ng economic managers na top business o sa harap ng top business executives na ang banking system sa bansa ay nananatiling maayos at may kakayahan pa rin na harapin ang mga hamon na dulot pa rin ng pandemya, gayon din ang inflation at iba pang mga usapin, lalo na yung may kinalaman sa internal at external na kalakalan. Anya, ang bansa ay may sapat na buffer cash para ito sa external stocks, manageable debt at gayon din yung pagbagal ng inflation at pagtaas ng mga utang sa bangko, gayon din yung utang na binabayaran ng ating bansa doon sa malalaking bangko para tugunan ang kinakaharap na usapin dulot pa rin ng COVID-19 pandemic. Sa kasalukuyan, halos lahat naman ng mga bansa ay apektado umano ng ganitong sitwasyon, kaya hindi nakakapagtaka na nananatili pa rin ang tiwala ng mga inuutangan ng ating bansa sa kabila ng malaking nahiram na sa mga nakalipas na panahon. Dahil normal ito sa pagtugon, ang importante umano, nakikita ng mga kumpanya na pinanggagalingan ng pondo na ito ay nagagamit para sa angkop na pangangailangan at pagpapalakas muli ng ating ekonomiya. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At ang balitang yan ay inihatid po sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Samantala, kumustahin natin yung sitwasyon ngayon sa MRT3 dahil sa Lunes, ipatutupad na mahigpit itong no vaccine, no ride sa atin pong mga commuters. At may report si Bombo Anali Soberano.
Bombo Gerald, striktong ipatutupad ng pamunuan ng MRT3 ang no vaccination, no ride, no entry policy sa buong rail line simula sa Lunes, January 17, 2022. Ito ay batay sa Department Order ng DOTR upang maprotektahan ang kalusugan ng mga pasahero ng linya. Tanging mga pasaherong fully vaccinated ang pahihintulutang makasakay ng tren matapos makapagpresenta ng kanilang vaccination card at isang valid o government-issued ID sa security marshal ng istasyon. Masasabing fully vaccinated ang isang pasahero laban sa COVID-19 2 linggo matapos niyang tumanggap ng kanyang ikalawang dose ng bakuna para sa 2-dose vaccine o isang dose kung single-dose vaccine. Ang no vaccination, no ride, no entry sa MRT3 ay magtatagal hanggat nasa alert level 3. Pataas ang COVID-19 alert status ng Metro Manila. Hindi kasama sa no vaccination, no ride policy ang mga sumusunod. Ang mga pasaherong may medical condition. Kung kaya't hindi makapagbakuna, kailangang magpakita ng duly signed medical certificate na may ngalan at detalye ng doktor sa security marshal. Mga taong kukuha o bibili ng essential goods tulad ng pagkain, gamot, tubig, medical and dental necessities. Samantala, mahigpit pa ring ipinatutupad ang COVID-19 health and safety protocols sa buong linya gaya ng pagbabawal kumain, uminom, makipag-usap sa telepono at magsalita sa loob ng mga tren. Bomboan. Yes, Bombo Gerald. Oo, dahil para sa protection na rin siguro yan ng mga empleyado ng MRT3 dahil marami rin dati yung mga dinapuan. So, pati yung mga empleyado ng MRT3, yung mga namamahala dyan, dapat fully vaccinated din, Bomboan. Tama ka, Bombo Gerald. Kaya nga maging sila dapat maging ehemplo, no? Maging example sa mga kababayan natin. So lahat ng mga empleyado ng MRT3 ay fully vaccinated at haharap din sa mga pasahero nilang mga fully vaccinated. Okay, Bomboan. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Nasa 13 bayan naman mula sa Iloilo ang isinailalim sa election areas of immediate concern. May detalye pa ang Bombo Radio Iloilo. Isinailalim ng pulisya ang 13 mga bayan sa Iloilo bilang orange category o election areas of immediate concern sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Colonel Adrian Acollador, Director ng Iloilo Police Provincial Office. Sinabi nito na ang nasabing mga bayan ay kinabibilangan ng Sara, Bingawan, Lambunaw, Maasin, Haniway, Alimudjan, San Joaquin, Tubungan, Igbaras, Miagao, Leon, Lemery at San Dionisio, Iloilo. Nasa red category o election area of grave concern ang Kalinog, Iloilo dahil noong nakaraang halalan may naitalang election-related incident. Maliban dito, isa rin sa tinututukan ng pulisya ay ang communist terrorist group sa Iloilo at mga political rivalry. Babalidate naman sila ng every from time to time. Actually, may mga listaan, i-approve pa yan ng Directorate for Intelligence. Order, i-verify din nila, counter-check din nila. And siguro pagka nakasend na sila na babalik at in-approve na nila, in-adapt nila yung recommendation. So yung one na nakakategorize as red, baka madagdagan. Si Police Colonel Adrian Acollador. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Cristiano Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Bombo Police Report. Pag-ina naman patay, 3 yung sugatan ng madagaran ng truck na may kargang tubo ang isang bahay doon sa Negros Occidental. Pa-report ang Bombo Radio Bacolod. Patay ang mag-ina at 3 iba pa ang sugatan makaraang madaganan ng truck na may kargang tubo ang isang bahay sa Barangay Antipolo, Pontevedra, Negros Occidental kaninang madaling araw. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Ruel Pinheiro, Deputy Chief ng Pontevedra Municipal Police Station, mula ang truck sa east direction at papuntang west direction na mabangga nito ang railings ng daan. Dakong 1:30 ng madaling araw, dumiretso ang truck sa bahay ng mga kordero sa kabilang bahagi ng daan at doon na ito natumba dahil sa bigat ng
tubo na karga ng truck na patag ang semi-concrete na bahay kung saan natutulog ang mag-ina at sila ay natabunan. Dahil sa mga sugat na natamo, binawian ng buhay ang 58 anyos sa si Ermi Cordero at ang 30 anyos na anak na si JR Cordero. Maswerte namang nakaligtas ang 12 anyos na si Leona Cordero na nagtamo lang ng minor na sugat, habang nagkataon naman na wala sa bahay ang amang Cordero. Dinala rin sa pagamutan ng driver ng truck na si Henry Salgado, 46 anyos, at residente ng barangay Biao, Binalbagan dahil sa mga sugat na kanyang tinamo. Minor injuries naman ang tinamo ng 8 taong gulang na batang lalaki ni Salgado na kasama nito sa truck na hatid sana ng tubo sa sentral sa lungsod ng La Carlota bago mangyari ang aksidente. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod. Ito si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Inaprubahan ng World Health Organization ang 2 bagong COVID-19 treatments ngayong araw sa gitna ng patuloy na pag-overwhelm ng mga kaso ng Omicron variant sa mga ospital sa buong mundo. Inirekomenda ng World Health Organization experts ang arthritis drug na baricitinib na ginagamit na paggamot kasama ang corticosteroids para sa mga severe o critical COVID-19 patients na may mas magandang survival rates at mas mababa ang pangangailangan pa ng ventilators. Ang isa pang inirekomenda ng WHO ay ang synthetic antibody treatment na Sotrovimab para sa mga individual na non-serious COVID case subalit nasa high risk na mga ospital gaya ng mga senior citizens, may immunodeficiencies o chronic diseases tulad ng diabetes. Bombo Sports News. 3 linggo po bago itong opening ng Winter Games. Hanggang sa ngayon, hindi pa rin binubuksan ng gobyerno ng China itong pagbebenta ng tickets. Una nang napaulat na mga residente lamang ng mainland sa China ang papayagang manood. Pero mahigpit na ipinagbabawal ang pagsisigaw, itong cheer, at ang pupwede lamang ay ang pagpalakpak. Nangako naman ang China na walang magaganap na lockdown kahit dumarami rin itong dinadapuan ng Omicron variant ng COVID-19 sa kalapit na syudad tulad na lamang ng Tianjin. At ang sports news ay inhatid po sa inyo ng Cherifer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Mga empleyadong nagpositibo sa COVID-19 dahil sa trabaho maaaring makatanggap ng Employees Compensation Benefits mula naman sa gobyerno. Mabagal naman na simula ng economic growth ngayong taon, minaliit lamang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yung no vaccine, no ride ay mahigpit na ipatutupad ng MRT3. Simula yan po sa Lunes. Mag-ina patay, 3 sugatan naman ng madaganan ng truck na may kargang tubo ang isang bahay sa Negros Occidental. At sa international news naman ng WHO, inaprubahan na ang 2 bagong COVID-19 treatments. Sa atin namang sports, balita 3 linggo bago ang opening ng Winter Games, gobyerno ng China hindi pa rin sisimulan ang bentahan ng tickets. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
34 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Balik mga kabanan sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga panumbalik banwa, manginkaw po na naton si Mayor Jumar Alonso sa banwa sa Pontevedra. Sa pag-clarify sa pila ka mga issue kag tupiko. Ang ilabinagid ang may kang tanan sa vaccination drive nga ginapatigayon sa among banwa kagapon ginutok may mga pila ka mga complaint or information padangat diri sa Bombo Radio nga ilabinagid sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto kagapon nga daw pertigid kadamo sang mga nagpadulong sa vaccination center. So ibaluon naton karon kung ano ang pila ka mga measures nga himuon sa nga banwa sa nga Pontevedra para nga mapatuman ang social distancing. So inatanan aton pagtalakayon pagkaligad lamang sa nga pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo,
Ibalubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Radyo Bombo. Pabalik na mga kabayanan sa pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 44 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. This time talakayo naton ining sabahin sa Banwasang Pontevedra daw hindi pa way pa makasulod si Mayor Alonso no, sa aton nga Zoom. Daw ko daw alang-alang iyang internet connection. No, pwede lang natin siya nag-zoom pa sila sa DILG. Okay. So video malang-alang. Anong kuan niya? Basi pagkatapos ng iyang Zoom, matawag lang siya. Okay. Anyway, sige, balikan lang natin karon dugay-dugay. No, si Mayor Jomar Alonso, sako subong ang Zoom meeting Banwa sa aton nga mga government officials. Kaya amo na nang pinaka maayo nga himuon subong Zoom meeting kay bisan ang imok istorya dito ya sa bisan di man nga lupalop sa nga kalibutan basta may alam sa nga internet nag-istoryahanay kamo nga do ka angay lang nga naga inatubangay kamo nga duha do amo na naya subong. That's why amo man ang ginahimo naton diri sa Bombo Radio sa tagsa nga magpatigan kita sa interview para makita ninyo makita sa aton matag palamati kung sino ang aton nga gina-interview. Sa una, tingog lang, subong makita na pating itsura. 45 minutos na nakaligad sa tagnang las 12. Kuhaan ko lang anay ang pinapaka mga reports gikan sa ito ng mga field reporters. No, balikan lang natin karon dugay-dugay. Si Mayor Jomar Alonso. Kuhaan natin na report ni Bombo Dennis Robica. Ining interview, kung may interview sa kay Attorney Refrando Diaz, ini may kang tanan mga kabyanan sa siling mga madamo nga mga kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang may mga madamo nga kaso amo ang mga kasyudaran ang mga kabanwanan niya daw ka okay lang daw kay less ang movement sa mga katawhan sa mga kabanwanan ilabi na gid sa mga malayo na nga mga area sa mga remote area sa probinsya sa Negros Occidental. Amo malani ang damo nagatuhaw nga kaso sang COVID sa mga lugar nga congested no ini mga matawo nga lugar ti ang mga damo tawo nga lugar nga nagasinambunot lang kada adlaw amo ni mga kasyudaran. That's why diri sa Bacolod medyo gadamo-damo man ang kaso sang COVID-19 sa nagligad nga pag-ibwal sang COVID damo man ti kaso kay tungod nga damo yang movement sang mga katawhan sa mga kasyudaran. This time, kuha na natin ang report sa Piyakilinya, Bombo Dennis Robica. Please come in. Bumudan sa patay natin pag-abantay sa kasos ng COVID-19 diri sa probinsya no, sa Negros Occidental. Subong ang Bacolod is alert level 3. No? Proting kahapon sa aton report yang ating probinsya wala man sa restriction. Nga ipatuman na Bombodan despite nga ating alert level 3 ang City Bacolod kag alert level 2 lang ya ang probinsya sa Negros Occidental. Pero sa gihapon Bombodan padayon no ang pag saka kadadlaw no sa confirmed COVID cases diri sa aton sining probinsya. Bombo Daniel no kag mostly sa mga may ara sang nag double digit nga kaso ining mga syudad
no, dragko naton nga mga syudad diri sa aton sining probinsya kati at sakturang mo kay nabumudan ni mga dragko naton nga mga syudad diri ti Malantra man mas populated din sila nakumpara naton sa aton nga mga banwa, no? Damo ya populasyon mo ang mga city kumpara mo sa mga banwa bumudan nga naguro nga ti ka dasig kag ang rate bala sa transmission mas damo ang malatnan kay ti damo ya populasyon Bombo Daniel, no? Angot sini ang aton sining COVID hospital diri sa Negros Occidental ngaining Cadiz City Hospital iti sang mga nangligad, no? Ginbalik na naton sa normal, no? Nga function ining Valladolid Hospital kag gining Himamaylan Hospital nga sa damlag pa maningin dugang as duha ka mga COVID hospital sang pag-surge ng kaso pero ting nag-die down na kita sa November, December abe tigin balik na niya sa normal nga function. Ang nagpabiling karon nga COVID hospital sa Negros Occidental mo niyang Cadiz District Hospital. Bumudan. No? So bawat ko sa pag-surge ng kaso, pa-alerto na sa atong probinsya, ining district hospital, no? Kay so far mga 12 or 15 pa lang bumudan ang admitted ng COVID case sa sining hospital. No? Gamay lang yung bumudan despite ngati sobra kita 600 naman. No? Ang kaso as of kapon, prosinaton ining mga positive cases na diri bumudan, ara man lang iya sa quarantine facilities naton sa probinsya, kag subong man sa aton na tagsa ka mga local government units, no? So the rest sinaton kung nara ka sa quarantine facilities kuan man nimo ng iba sila diri sa bumudan, majorities na diri mga asymptomatic, no? Nga kuan na bla nangin pastibo, no? Sa kaso sa COVID-19 bumudan. May mga dalagko naman kita nga mga areas o kung banwa kay syudad diri sa Negros nga so far damo naman gani bumudan sa mga population nila ang fully vaccinated naman bumudan, no? Galing gati daw ang halos sa mga LGUs na itong taas-taas na ang percentage sa ila sa target herd immunity nga nalabot na bumudan ay ning pila ka mga magagmay na malang mga banwa kita ini magagmay nga banwa bunga jutay malang populasyon mo Bombo dan like sang Murcia. Ang Murcia so far sa ila sini target herd immunity nga mga 59,000 plus, mga 53,000 plus na bumudan ang fully vaccinated, no? Gamay-gamay na lang nga nabilin para i-full vaccinated. Ang Lacarlota gani bumudan taas naman, no? Despite nga ang Lacarlota bumudan sa ila sining 47,000 plus nga 70% sa ila herd immunity nga target abing bakunang populasyon, mga mga 40 plus naman na ang ilang fully vaccinated. Ang Cadiz, ang isa sa mga subong sa payag to kapon kung kay na pagkakato kay Dr. Diaz, ang Cadiz isa sa mga may mataas man karon nga kaso, no? Sining pag-spike sa kaso from December 1 o January 1 until subong Cadiz, no? May dako-dako ang kaso pero ang Cadiz City bumudan mga mga sa ilas ni 113 nga target herd immunity, mga 79,000 naman, no? Ang ilas sila nga fully vaccinated. So gamay-gamay na malang nabilin na bombodan, no? Ang Sagay, Silay, Talisay, no? So ari naman sila sa top 10, no? Sa mga LGUs naton nga may mataas-taas na nga number of fully vaccinated sa ila sila nga mga resident, no? Based, no? Sa 70% target herd immunity, no? Sa ila sila nga populasyon, Bombo Daniel, no? Actually, damo nagidman dako nagidman yang porsyento subong sa nabakunahan. Correct. Sakto na bumudan, no? Kay
sa 1.8 million naton nga nga 70% sang masubrat 2 million nga populasyon sa Negros Oriental, mga 1.1 plus million na bumudan. So sa pabatyagan ko Bombo Dennis, hindi na ni magbata ang duha ka variant sang coronavirus nganing Delta kag Omicron. Siling sang kaya kilala ko, siya ang Delta kag Omicron nga nag-upod nagbata Noel. No election. Kadasig mo ba? Deltacron naman ang panawag. Ang pagbata niya kuno nga mabata sa Noel, daw kuno laban ang ginalantaw, pero sa banta ko hindi ni matigayon kay nga bisan ano pa ni pagpamilit sa gobyerno nga magadamo ang kaso sang COVID. Hindi na ni siguro makalabot pa 50, mapanubo na ni siya liwat. Correct, kay kahapon pila mga 34,000 plus. 34, oo. Ba siguro hasta lang ni siya, hindi na gani siguro makalabot 40. Tingabay pa nga dito maglabot sa muna sa pinakataas pagit 34,000 damo ni pinakahayes naton since the pandemic sa Pilipinas. Kay kalabanan na bakunado naman kag way naman sa dapat nga kabalakan kung magsaka pa di pabayan ta na lang kay hindi way nagin man daw way naman gani sa may nabatyagan ang mga tao nga nagaka-COVID subong daw ang may ginabatyag kaya kung balati anong kanya nga daan kun hapuon kay imuya kag may TB kay mo kag ano pa na may high blood kay mo ya or may pneumonia ka or may ara ka nga daan na problema sa may cancer ka siguro ti ina ya mabatyag kagin man. Pero kung mga mapagguros nga tao kag kumplito man sa bakuna wala man kagi dasma wala man kagi kusi hindi na lang guro makakuan pa makasalir ang COVID nga syado na ka-weak subong. Kung ining kaso ta bumudan, majorities na diya asymptomatic man mo kag duway ka blama di mo balaan nga positive sila. Kung carrier sila bumudan, kag duway gyud symptoms kumpara mo sang una gyud variant kapag to sang coronavirus. Ito grabe gito ya. Kita mo tong damo gyud ang ginapangdala sa ospital mo. Ini subong yang spike makita atas sa report na bumudan si Pablati sa kadamuon sa aton COVID cases iya bumudan sa Negros as of kapon ti si sobra 600 plus mga 15 no gini kubot 20 ara sa ospital bumudan so kagamay katama no kagining ginadala mo sa ospital ko mild to moderate lang ila sining ginabatya nga symptoms siya bumudan hindi sila nga lala so da makita nga ibang nga di mo danti home quarantine naman lang pwede naman lang gani kay nakitaan man sa aton nga may expert nga ti ining sa karon nga virus hindi man sila nga daw fatal gid ang epekto sa tao mo daw galing ti mo lang na ang punto do kadasig daw maksad daw ma-alarma mabla kasi sa kadlaw si Pabla pila ka mil ang nagapostibo wala na kasi daw ma-alarma ka lang kuti sa gapon nga aton nga panugya sa aton sining gobyerno still no tundon talang gyapon kay wala man bisan ano nga variant pumbodan. Okay. Sige, Bombo Dennis ari na sa piyak nga linya si Mayor Jomar Alonso. No, balikan ta lang kay karon dugay-dugay sa payag ni aton ni Diaz. Sige, bumuda no. Karon nabatian ta aton pagpayo sa aton sining provincial administrator. Nisbumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Balikan na naton banwa ang report ni Bombo Dennis Rubica. No, kay ari na sa piyak linya si Mayor Jomar Alonso sa banwa sa Pontevedra. Mayor, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel. Mayong hapon, tanan. Aha. Mayor, aga pa kagina sang kagina may aksidente nang nagluntad ra sa banwa sang Pontevedra aning dako nga truck may karga sang tubo nga natumba to sa isa ka puloy-an dira may napatay gid nga duha no kag daw seryoso man to ganing kondisyon man sang driver amot kun ano nang latest medical bulletin niya subong anyway duha gid ana bawian sang kabuhi nga imo kasi manwa
Ano ang mga measures nga ginahimo dira? Paano ni kakatabo kung may mga aksidente nga kangay si Mayor? Anong imo da nga sa investigation? Mayong hapon tanan, Bombo Daniel, no? Kagabi ito, mga pasado alauna. Kagahon. Ang isa ka howler, no? Alin sa Binalbagan, no? Binalbagan, alin to kay sa Biao, manutuhalin, ang driver to, nakainom to, no? Kag naistorya ang iya bata, kay upod ya City News niya nga bata. Okay. Nagpanugiron ang bata yan nga si Papa yan nakainom manggid kag nagapalumba, no? Uy. Inang lugar na kurbada ginakayo da, no? In fact sang nagligad may nag-agi man da nga nagtakilid man dira, no? Tungod nga dulugon kag kurbada. Pero kagabi kadasig gid sang truck nga nagdalagan, no? Nalabot sa gid ang balay. Ang isa ka balay dira nga ara sa kurbada gid. So natampukan ang mag-iloy, pero may isa sila ka adoptiba nga nakasalbar, no? Nakagwa siya. Mga alas 6 ang aga na namon kay na nakuha ang ang lawas kay natampukan gid kadako-dako nga truck ang 10-wheeler nga truck ang naglumpat dito sa balay nila ngayon. Okay. Oo. Ano ning pamilya ni Mayor? Ano ni sila lang ninda sa balay nga tatlo? Ang mayo gani kay ang bana dito nagtulog sa deklarasyon nila gina dito nagtulog sa Barangay Pandan, no? Sa piyak ka barangay. Ang asawa lang nabilin kag ang isa ka bata na nga 30 anyos kag inang gamay nga bata nga adoptiba nila muna, no? Ang bana wala sa dara sa balay sang natabo. Okay, ining bata galito nga napatay, adopted lang to nila. Hindi, ang bata gid nila yan napatay 30 anyos, ang adopted yan mo nang nakasalbar kay gamay pa ni siya, nakasuot siya. Okay, 30 anyos galito napatay kaysa report nga nabato na mo diri, bata yang napatay. Bata pero may edad naman. May edad bata na. Okay. Amo tong 30 anyos. Babae ni lalaki? Lalaki si JR. So ang lalaki nga 30 anyos kag ang iloy ang napatay. Ang isa to ya ang adopted bali kwanto ya mga pilang edad siya to gani Mayor? Babae siya daw siguro mga 11 anyos pero gina kinistorya ko sa ginasang aga to siya may backlash lang siya diri sa antang niya, no? Pero mayo kay nakasalbar siya. Ano kuno ang ginimo niya sang mga inuras nga to kay ti alauna to natabo alas 6 pa siya kay nakuha? Ang bata sa to mismo siyang natabo nakuha siya kay ato sa likod-likod gawa nakagwa siya. Sa likod-likod siya gawa way sa malabot sang tampok di tudog la. So ang sama daya mo tong may gamay lang siya nga backlash diri sa agtang niya. So may mga nagka-rescue dayon sa matabong insidente. Ginaksyonan namon gilayon, no? Ang DRRMO kag ang pulis ato dito, kami bulig sa La Castellana DRRMO. Kag naghulam kami sang equipments, no, para mag-alsa sa to sa mga tubo. Pero sa kalawig nga tinpo kay medyo dulugo na da siya mo. Mabulubudlayan man sila. Amo na nga medyo madugay-dugay gawa pag pudyot sila kay tungod kung alsahon na mo ng truck, maawas pagid, kadelikado kayo. Kadamo-damo gid sang karga nga tubo, more or less kuno suno sa investigador no mga 40 tons ang karga. Mga sobra 30 bro, hasta 40 to nila daso. Hindi ba na Mayor nga daw may ara man sang load limit ang mga trucking kay may mga taytay nga ang iyang load limit daw hasta man lang sa 20 tons? Hindi gid ko na kuno pero insindi ko ang LTO nagakuan sila from time to time naga-check na sila sang karga sang tubo. Pero sang ina nga gabi guro daw wala sila, no? Ina nga gabi. Okay, sige. So ano ang mga although nga isolated case man lang ini, talagsa man lang ini nagakatabo, pero ano ang posible nga mga measures nga imuon naton man para nga at least magkaangkon
seguridad ang mga pamalay nga sa sandalan sa kaangay sining insidente? Kay ina na istorya ko iya kay ingod dito no, ang isa to 92 anyos no, natigulang no. Yung istorya ko, istorya na mo nga sa lino na lang sila. Kay dira gawa dulhugon do kabudlay manggid no. Pero kabalo ka man nga ang kadamo man sa mga pamalay naton sa kilidalan, pero okay lang tani kung planodo gawa kay malayo gawa ang lapaw, pero kung inaya nga mga dulugon kag kurbada do ka delikado gid. So ang mission ngay mo unta siguro dira amat-amaton ta ang mga pamalay sa dira nga i-relocate sila para nga malayo sila sa katalagman. Oo, amo gani man no. Anyway, although nga kunara kaya nag-start sa mahigadalan, ang aksidente ang risgo hindi gina nimo ya masiling 100% madula ina siya. May ara gid sang risgo, no? Pero at least kung mapaganagan naton ka makalikaw kita mas maayo gid. Kag siguro amo naman ni high time naman ni kag eye opener naman ni nga dapat ipasiguro gid naton sa mga driver nga maneho sang naga-drive sang salakyan nga tracking nga may karga tubo nga hindi gid mag-inom samtang naga-drive. Amo gid na siguro no kung ako ya gani sa amo nga sitwasyon siguro ground sina parang hindi na siya pagtagaan sang lisensya. So daw i-revoke ang lisensya. Amo gani daw seryoso man to ang injury sang driver mayor? Oo no. Kay nag-upod man siya sa truck sa pagpanahog to no. Pag ang upod diyang iya ka 7 anyos nga bata no. Dili naton makita nga daw kay irresponsible man nga klase driver ini tatay. May upod diyan ang bata yang nga 7 anyos, inom pa siya no. Dapat hindi gid pwede nga may upod ka nga bata kay ang risgo nga ginatawag. Hindi pinapwede tani no nga mag-upod kay ang risgo tuod nga gabiyahe ka tong gabi pa kag nakainom ka pa no. So buligan namon ini ang pamilya kung anong mahimo nila no sa pag pasabat sini sang inobra sang driver nga natabo ini. Okay. Sa inyo mayor sa imo abi nga end ano may mga assistance man kamo nga ma-extend sa sining pamilya nga namatyan? May ara bumbunan niya no. In fact kag ina galing wa itong bana gina kay nagupod sa gindala pa sa ospital wa itong bana. Pero nagambal ko tong ina sang aga kay ato ko tong ina nga may instructions ako sa DRRMO kag sa DSWD at kung ano nga mga bulig no na mahatag namon para nga mabuligan man ang pamilya no sa ini nga itabo. Okay, sige. Kabay pang masulbar o kung matagaan sang nagakaygo yang atensyon ang ining nahulan kag makapanabat man ang ining driver sa iyang nahimo no nga krimen. Although nga ti aksidente ini pero sa gyapon may salabton ang driver. Liton kita mayor sa kagapon bala may nagpadala sa amon litrato sang ginapatigayon nga vaccination drive dira sa may banwasang Pontevedra nga masyado gid kadamo ang mga tawo nga nagdinugok. Siguro why nyo ni ma-antisipar nga amo ni kadamo ang tawo nga mapabakuna mayor? Ini isa na ni no sang resulta kay tungod nga kabalo man ang tanan siguro no nga ang gobyerno nagahambal nga mabudlayan ka na magtransaksyon sa gobyerno kung wala ka nakapabaksin no. So ang ginahimo namon sa tuod-tuod lang isa lang kagid ka grupo amon din no kay para maghimo ka vaccination team dapat may doktor gid. Okay. Kumo kami sa kabanwa nga gamay lang isa lang gid kabilog doktor namon no. In fact for the past siguro 2 weeks na nino gasubra 1,000 adlaw ang amon ginabaksinan no pero ang mga tao ginaisip lang namon hasta sa amo lang na kutob pag ginapapuli namon ang iban hindi magpuli so ginahimo namon subong hasta ang iban gatulog na din no nagatulog na. Ang himuon namon gani subong mabalik kami sa barangay naman no galing kay may kabalo ka depende ni sa availability sang vaccine no subong kadamo gid sang vaccine nga available
So ginatingwaan man tani namon, no? Kaya sang previous months kumo hindi pagidamo, jutay man ang nabaksin namon, kag ikaduwa ang daw hesitant pang mga tao sa tungod sigpo, no? Oo. Subong ti ginatungwaan ginamon, pero may mga measures na kami. In fact, kahapon, nag-istoryanay kami sa DRMO kag pulis nga ang masulod lang sa gym, kay sa gym mga amon vaccination subong. Oo. Hasta lang kutob dira sa sagwa kinanan i-disperse na, no? Okay. Pero may iban niya nga gusto sila magpabilin gid basta sundon lang nila ang protocol, no? Health protocols. Ang importante nga kahit nagabaksin kita kagason may mahimo pa kita spreader mga musinikon ang tao gatipon lang nga aton atipanan. Ti amo gani kay ang comment sang nagpadala di sang litrato sa amon, siya ti imbis nga makalikaw kita sa paglaptas sang COVID-19, do amo paning pagatunaan siguro nga maglinapta pagid kay perti kadamo sa mga tawo kagahapon. Ikumparar sa nagligad nga mga binulan sang pagsugod sang pagpangbakuna dira, ikumparar sang kagahapon, mga pila ka porsyento ang gin-increase niya mayor sa kadamuon sa nagpabakuna? Kadako gud siguro, no? Masiling ka sang una ya makabaksin kami sin lang, no? Subong niya kung pagustuhan mong tao hasta 2,000, no? Pero amo na gani gina-schedule namon ang barangay, no? Kung may mga adlaw subong ari kami sa gym, no? Amo na ang damo tao, pero magpabarangay kami gina-schedule namon nga ang sa barangay didto lang niya nga barangay, cluster barangay, 3 ka barangay lang ang i-baksin namon. Ang problema kay may mga tao kung kisa nga nakadtuan ng ila barangay, wa sila kapabaksin to, anay diri sa Banwa, diri sila tanan makadto, no? So imuan naton tikang ina nga hindi magsobra gid permi, no? Kay amo na ginahambal tabla ga baksin kita para maproteksyonan ang tao pag dason ang matabo kita man mapaspread sining asang virus gayni, no? So gayni mo anaton tikang Bombo Daniel. Okay. Why kamo hindi pagin man kinahanglanon nga magpangayo kamo sang augmentation from the provincial health office? Ginakuha na mo na, no? Gina-istoryahan na mo nina kag base maschedulean na mo in the next week siguro base makapangayo kami miski malapit na di sa amon sa Lacanlota o kung sa province. Bali sa subong kung kagapon perti kadamo sang tao subong amo lang gyapon ang kadamuon kung ikumpara kagapon, Mayor? Hindi na subong, no? Hindi na subong. Kagapon niya grabe gito Galinya kalawig-lawig kaayo, no? Subong niya hindi na. In fact subong ari ko di gagina mga alas 9 ang tao sa sagwa. Siguro maisip ko lang base mga 15-20 kabilog, no? Ginapasulod na to sa gym kag ginanumerohan na sila. Ti ano natabo to kagapon kay hindi man to tanan accommodate wa na sila magbalalik? Ang iban nagbalik gid yan, no? Ang iban nagbalik gid, no? Nagbalik gid kag na baksin ang iban, no? Ang iban niya amo na siling ko bala kon kunting banay ta sini mabulubudlayan tapos schedulean na ang barangay para nga saylo-saylo lang namon para matipanan ang tanan. Okay, pero subong ang availability sang bakuna way man problema da subong sa Banwa. Wala problema damo subong baksin. So every day ang vaccination? 4 times a week kami subong, no? Kay gaka-overwhelm ba ng amon nga team tungod nga sa parehas kagapon da mga 1,000 dos sobra bala, no? 1,000 dos ang amon na baksin kahapon. Kapoy man sila pero subong may schedule pag may pagkasabado ni muuntat anay. Paway anay. Paway anay. Pagka Monday balik naman? Balik Monday, Tuesday naman. Depende kung isa, no? Gina-schedule namon ang weekdays mga 4 lang. 4 ka times. Okay. Sa subong mga pila na ka porsyento, Mayor, ang nabakunahan ta sa inyong Banwa? Siguro malapit na kami 50%, no? So jutay na lang galing kay amo ni bala may booster naman ta isunod, no?
tig na saylo na namon kag ang iyaman sa kabataan nga din sa 12 hasta sa 17. Okay, sige. Ang importante nga nagkangko na sa awareness sa mga katawhan nga kinahanglan naging man magpabakuna. Mayor, lastly ang imong mapayag sa aton nga mga kuturanda. Salamat yun Bobodan, no? Kag pangayo ko lang kooperasyon sang pumuluyo sang Pontevedra, no? Sa ining vaccine naton subong, vaccination naton, no? Hindi naton madungan tanan-tanan nga tao kung sa isa ka adlaw lang so gina-schedule naton, gina-plaster naton kag kuan lang kita, no? Pasinsuso lang kita kay malabutan gini tanan-tanan, no? Malabutan kag ginapangitaan gid diya sang banwa nga matigayon nga mapadali man ini nga buluhaton nato. Okay, sige. Salamat gid Bobodan. Okay, salamat man. Si Mayor Jose Maria Alonso no sang banwa sang Pontevedra. So sa puwerte kadamo sa mga nagkaladto kagapon, no? Nakibot man kita sa litrato ganing ipadala diri nga puwerte gid kadamo. Pero subong na nagaganaga naman kag sige-sige ang vaccination drive sa among nga banwa. No, kag sa iban pa gid nga mga kabanwanan na posible nagdamo man ang mga gusto magpabakuna. Malabot nato ng herd immunity daw ara na kita sa puntong nagbuhin-buhin na dako ang aton nga kakulba. 14 minutos banwa ang nakaligad sa tag nga launa. Balikan naton to si Bombo Dennis Rubica. Partigya po ni sa kaso sang COVID-19. Nga sa diin mga kasyudaran sa probinsya sa Negros Occidental, amo karon banwa ang may pinakadamo nga kaso sang COVID-19. Pamatian naton karon dugay-dugay ang interview sa kay Attorney Refrando Diaz. May kang tanan na banwa sa sining data nga ginapadangat karon sa Office of the Provincial Governor. 15 minutos na kiligad sa tag nga launa, no? Si Bombo Dennis Rubica, no? Balikan naton sa piyak nga linya, no? Sa bahin sa sining interview, no? Sa kay Attorney Refrando Diaz, no? Aron sa piyak nga linya, no? Bombo Dennis Rubica, please come back. Yes, bumuda mo sa kaina nga ati muning pinagka-latest man niya nga pag-tikang no, gini mo sa aton nga provincial government dapat matutukan gini no, ining paday nga pag-saka no, sa kaso sa COVID-19 diri sa aton sining probinsya Bombo dan kasi naton hindi ta manigar nga to bisan madamok kita sa mga LGUs ya. Ini mga pagsaka bumudan naton sa iba naton nga mga LGUs double digit no ang number. Ang iban single digit na bumudan mga kaso na tagsika daw po sila to ti mabudlay no nga masintab lang daw i-neglect mo ining pagsaka iya sa kaso kay hindi man naton nga siling alang-alangon man naton ang pag-atubang siling COVID-19 cases diri sa probinsya sa Negros Occidental. Bumuda. So pamatian ta ang panugan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. May ara pagdamo, pero pagdamo isolated sa areas of mga major cities na magyapon, Silay, bago kita number 1, Pangkalan is also rising, 15 na hagapon, and then ang Cadiz. No? So, those areas, bantayan ka lang, and hindi na tayo magdamo pag may mga religious festivities pa tayo, and January, kapala naman ang Pangkalan and Cadiz will be celebrating religious festivities. Si Gov na nabala, we'll leave it to Gov kung anong i-advise atin ng mga LGUs. Ang hospitals are also on alert. Ang
Cadiz District Hospital, treated for COVID sa Cadiz District Hospital. Within the week, we can energize the annex. That's good news. So we can add additional 100 beds capacity para sa COVID patients. And if hindi magkinahanglan, we can open that already for non-COVID patients for that area na kinahanglan man sang bulig regarding sa ilang mga health problems. Bumutan mo to ang pagpayag ni Attorney Fernando. So, ang baltayang kalikiti, January, bumutan, di ba, ang gabi aga selebrasang fiesta ni Santo Niño, bala? Cadiz, no? Kagang kabangkalan, katikon sinulog, at-atihan, no? Dinagsa. Niya, dinagsa sa Cadiz, no? Din sa kabangkalan. Doon na hidlaw, manta sa dinagsa sa Cadiz, gani mo. Di pila na doon nakatuig, no? Matatlo na katuig daw wala kit, no? Sinika nga sa mga activities, kasi bumunta na pa kita sa sa pandemic, no? So probability ini sa Gapon nga mga major religious festivity sa Negros sining bulan sa Enero, probably bugurban na to hindi kini dayon, no? Kay on the height naman kita niya sa kaso sa COVID-19. Balitagikan sa Kapitulo Provincial, inis po Dennis Rubica para sa mga bansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol, nagdulong sa inyo sa oras 19 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Sa ato niya pagpanumbalik banwa, kuha nato ang report ni Bumbo Ansindol Surilla. Ini may kantanan sa payag ni Councilor Dindo Ramos nga unconstitutional, no, ang ining no vaccination, no ride policy. Initanan, pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud Bacolod. Number
Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bombohan ay sa 27 minutos na nakaligad sa tagnang ilauna. This time kauna na ito na report di bomboan na Sindol Surilla sa piyak nga linya. Ano ang reaksyon, no? Ano ang reaksyon ni ukon ang payag ni Councilor Dindo Ramos may kantanan sa sining policy, no vaccination, no ride policy. Daw nga suno sa kay Councilor Ramos unconstitutional. Sa piyak kaniya kung ano tanong report, Bomboan Sindol Surilla, please come in. Bombo Dan, ginpahayag ni Councilor Dindo Ramos, chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panunsod sa Siyudad sa Bacolod, nga unconstitutional kung idumili mo nga ipasakyon ang mga unvaccinated nga mga tawo sa pampubliko iya nga mga salakyan. Hambal niya Bombo Dan, although gina-encourage naton ini ang pagbabakuna sang tanan, pero sa idalom sang aton iya nga constitution, mayara gid na kita Bombo Dan nga right to transport, right to abode, ano pagid na siya. Butang balon kinamatarong bala naton nga magbiyahe, mga mo sina Bombo Dan. Although, iniya, wala pa man niya sa aton, driya sa may siyudad sa Bacolod, kaya dibla ining mando na Bombo Dan sa Department of Transportation, especially dito sa may Metro Manila. Pero hambal niya, bilang committee chair, kag hambal niya bilang Bombo Dan ay balaton si Councilor Dindo Ramos, isa man ni kaabogado, no? Hambal niya, hindi mo gid na siya pwede, although let's say sa Metro Manila abi may napasar pa nga ordinansa Bombo Dan, no, didto, no, pero hindi mo ni siya pwede kay ang isa ka ordinance hindi niya abi ma-supersede ang national law nga which is ara sa aton nga 1987 constitution. That is why kung diri man gid niya sa aton, if in case Bombo Dan nga matabo na iya, hamal niya bilang chairman sang Committee on Transportation, hindi da siya maghimo ordinansa nga mahambal abi nga ang mga vaccinated, hindi mo siya pasakyon, no? Pwede, hambal niya, nga encourage mo na sila magpabakuna, kay importante gid ang magpabakuna Bombo Dan, no? Kay mangin siya gani Bombo Dan nangin biktima man siya sang COVID, mote makahambal gid siya nga worst gid ning COVID. Hambal niya ang iya utod gani nadula tungod man na sa COVID Bombo Dan, no? May mga kaparyentihan man siya nga nadula ang kabuhi tungod sa COVID. Hambal niya siya sa kabulan sa hospital during that time, wala pa siya kapavaccine Bombo Dan kay during that time sang pag-hospitalize niya hindi pa sila allowed nga magpa-vaccine. Ginuna to ano yung mga frontliners, no? And then duwa ka bulan nga gisagwa sang hospital pero gina-oxygen amo nang iya nga sitwasyon. Pero hambal niya Bombo Dan, pwede mo lang gid na siya ma-encourage, no? Kag ikaduwa, pwede man niya kung magsakay ka sa dimpang pasahero nga masalakyan, ma-face mask ka plus subong naka alert level 3 kita Bombo Dan. No? So, meaning, pwede ka gid ka face mask kung gusto mo, ma-face shield ka, amo na Bombo Dan, and then ka social distancing ka, kay dapat naka 70% capacity ang mga dipang pasahero nga salakyan. So, amo ning iya nga point of view ni Councilor Dindo Ramos Bombo Dan, pamatian naton ang dugang niya nga pagpahayag. Sa kondo ka unconstitutional, bala ng Ma'am Anaw, kay right na sa every individual niya. Right to abode na. Although hindi na siya absolute. Pero dapat may law na inga nag-restrict na sila. So, ako nakita sa may layi, pag ganing layi na ganing subject to, ano na siya, to scrutiny of the court. Hindi sa akin pamatsagang ganing daw, hindi na siya legal, hindi na siya constitutional. So, sa ako na, that is a national directive na siya siguro. So, bakit siya lang pa Manila na siya? Wala sa idea, pero nabasahan ko lang. Sa Manila. Pero sa ako, no, sa Manila lang, wala ko kita legal basis, no? Even nga may Arabi ordinance na siya. So sa akong pamatsyagan ng ordinance should not be in consonance to the provisions of the Constitution. Kaya sa Constitution, attorney, Councilor, ano gani, may diretso, gitaya, we have the right to, ano na gani, hambal mo? To travel, right to abode. Oo, nang shoot na, although ma-restrict na siya, nang hindi siya absolute kitamaan, kasi siyempre, for example, magkanto ko sa ibang nga lugar, ng kung hindi ka gandisa, hindi ka kaya, that is, ano naman sa ibang nga country, pero sa ato ng miladi, no, hindi ka ma-restrict ang movement ng tao. Yes. So, Councilor,
sa NCR niya siya. Pero syempre may mga reactions na dire nga aton nga mga drivers, mga grupo sa mga transport sector. Anong possibility nga, like what if alert level 3 nga darang Bacolod mo kung mapatuman ni siya bala nationwide, how? Ako nga manasin ko ng as a lawyer, no, nakita ko na wala rin dyan legal basis na hindi mo niya pag-i-allow ang isa katao tungkol yan vaccinated siya. Secondly, it will affect also the livelihood sa ating mga drivers. Tungkol na bigla na sila sa mga pasahero. So kung i-restrict pa din o hindi pagpasakyan ng vaccinated, nang mas ma-affectan pa rin nila income, no? So sa ako lang din na para nga ma-avoid man na ang mag-transmit ang virus, siguro ang aton nga mga pasahero, mo sana sa mask, kag sila sa social distancing nila, 70% man lang. Kag ikadua, napag-vaccine sila, kaya kung vaccinated na wala bumbuan, lain din siya mo, nang biskan ma-infect ka pa sa virus, hindi nga ka sustained or makabato ka bala sa virus, sugod nga vaccinated ka. So the best sa ating mga pamuluyo ay muon, magpa-vaccine din siya. Good alert level 3, anong makasakay, Councilor Man? 50% or 70%? So far, 70% ang ating capacity. 70% yan, naka-FRB, memorandum. So, bilang committee chair sa Committee on Transportation, anong pwede mo himuon, Councilor, or ano sa in mind mo ang pwede naton, like sa sinibala nga pinaka-latest subong na ginapatuman sa NCR? Ang sa ako niya, my part, I will not make any ordinance that will not allow unvaccinated passengers to board public utility jeepney, no? Sa ako niya, tagtanan na sa aton mga pumuluyo, na kita maging aware man nga kabudlay dyan ma-infect ka bisang virus o sa COVID. So ako gina-advise sa aton mga commuters, sa aton mga pumuluyo, kung magsakay kita sa public utility jeepneys, dapat mabutag kita mask as much as possible sa shield, kag magpalayo kita 70% man. No, amo lang ginang kag magpa-vaccine sila ya bubuan kay amo lang gini makabato sa sa COVID-19 ang vaccination. So, kung vaccinated ka na, lang may mask ka pa, may shield ka pa, isa masakay ka sa PUG, kung tapos ng alcohol ka lang. Ikaw ya, Councilor, makahambal kagid sina kay you were once a COVID nangin patient kagid sa Councilor, no? Oo, nang bubuan, no, nang 1 month kita sa hospital, 2 months kita nga sagwa sa hospital nga naka-oxygen ya, kung doon man sa madula. At ang akong utod bumbuan na naman nang napatay niya sa COVID, no? Nang-experience siya. Lang po. So, wala taon-taon kami maka-experience siya rin yung COVID siya. Pag hindi siya naglaho, no? Ang pinaka-the best, kaya ako magulang unvaccinated po siya. That's why na siya ma-extract siya. Ako, nang unvaccinated ako, sa sa ako. During that time? During that time, hindi pa mga city officials. Na vaccine kayo na ako na yung aton yung mga constituents. So, wala ako nagpa-vaccine. That's why nga may mga interaction kita sa mga tao na nalasdan ako sa COVID, no? So, tungod subong yan, ako damo naman isang stock talaga isang vaccine. Wala ginason nga aton pumuluyo, hindi magpa-vaccine, no? Ang mga drivers, ayan, Councilor, ano na sila kadamo ang mga na-vaccine? Almost na sila vaccinated naman bubuan. Ang sa aton mga drivers, wala matay problema sila. Okay. Sige. Bombo Dan, nabatian natin si Councilor Dindo Ramos, ang committee chair sang Sangguniang Panlunsod, no, sa bahin iya sang Department of Transportation, sa Committee on Transportation. But anyway, subong klaro naton Bombo Dan ini mga reaksyon naton kitiway pa man ginapatuman diri sa aton sa may Bacolod, no. Pero ang possibility bala kay ti syempre ara na sa ginahambal, no, sa NCR, Bombo Dan sa report. So pero diri sa aton wala pa man, no, no vaccination, no ride policy nga Bombo Dan. How's that, Bombo Dan? Sige, klaro, Bomboan na. Well, no problem. Sige, Bombo Dan, mo ring update. Report nato ni madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo.
Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Surilla. Pero ang ambal ni Councilor Dindo Ramos nga i-encourage talang magpabakuna. Kung kaisabi, hindi lang kung kaisa kasami gina, basta mga ulo encourage lang. Daw wagid sang kwan, wagid sang positibo nga mangin resulta. Ang ulo encourage. No, kung may mga panahon, may mga pagkakataon, may mga sitwasyon kung gisang hindi na makayang sa santong dasalan mo. Ipagi sa santong paspasan, no? Kung kinahanglanon gid man. Pero kung daw hindi man kinahanglanon ipagi sa santong paspasan, ti okay lang isantong dasalan ta lang. Madamo sa gyapon ang hindi gidya magpabakuna. May pila ka porsyento rather, hindi man siling madamo gid kay gamay na lang nga porsyento subong gani ang wala mabakunahan. Although nga ilan na iya choice. So may choice man ang mga nabakunahan nga kung ang amo nang hambal ko halin pa sa nagigan nga mga inadlaw, kung ang mga tao nga hindi magpabakuna ilan na iya choice. Ang mga tao nga nagpabakuna choice man nila nga hindi makipaghalubilo sa mga wala mabakunahan. Kay tanan kita may patas nga kinamatarong mo. Hindi pwede nga ang kinamatarong para lang to sa tao nga hindi magpabakuna. At itong tao nga nabakunahan, wala niya sa kinamatarong. Di halimbawa, karon ko na mga tao nga ara sa sulod sa salakyan, nga mga bakunado, alang-alang man nga sila yung mapanaog, nga hindi sila masakay, kami nagsakay to nga hindi bakunado. Or alang-alang man nga, kung sapyak pagid nga on the other side of the coin, kung ipakibato naton nga ang mga bakunado masakay man kay kinamatarong Manila, ang hindi bakunado masakay man kay kinamatarong Manila. Ati way kita sang padangatan sini. Daw kaangay lang nga nagsakay kita sa baruto nga nagbugsay kita ang isa, bugsay sa paabante, ang isa to nga nagatubang bugsay man siya paabante man siya, nagbungguanay ang duha ka bugsay, no? Imbis nga isang lang direksyon nga pagpadol, duha ka direksyon, ang isa pakadto diri, ang isa padol pakadto didto, gamo-amo na ho. Tano ang matabo sa baruto sa pabantyagan nyo may padulungan ang baruto. Wala sang padulungan. No, kay sig padol siya, siya man gusto yang direksyon. Ang duha ka nagasakay sa baruto, nagatubangay sila nga duha. Siya tubangay ta nga duha kay mapadol kay pakadto sa west. Ikaw ya padol ka man pakadto sa east. Ati nagbutungay sila nga duha. Siya kinamatarong kun niya magpadol, gusto niya magpadol niya sa amo nga direksyon. Siling siya, ti gusto ko man niya magpadol sa amo nga direksyon. Wa isang pasingantuan. Dapat i-consider na lang naton banwa mo ni. Ano ang aton lang nga tika nga himuon kung magsunod na lang kita sa majority, sa mayoridad, sa kung ano ang gina-encourage sa aton sa gobyerno. Ano bala ini ang pagaduluton yang kalautan? May malain gid bala nga pagaduluton ini sa aton kaugalingon kag sa bilog nga nasyon? Kag ang aton abi nga pag-upod na lang sa kabugusan sa panugyan sang gobyerno, ano madulot sini? Di nang mas pasulabihon naton ang may madulot kita nga kaayuhan sa aton nga nasyon kag sa aton kaugalingon o kun kaayuhan lang gid kag seguridad, no? Kay gusto gid niya naton nga makapaniguro lang gid kita para sa aton kaugalingon. Nga hindi na kita ya magpaminsar sa iban pa kay ang aton lang gid self, ang aton yang proteksyonan. Di nang aton nga pasulabihon banwa. 41 minutos sa kiligid sa tag na ngalauna, ginakulabos kita sang oras diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Sodto. Biyernes subong adlaw, ti ang Bumbo Hanay Sodto sa kuan naman kita sa Lunes naman kita mag-inupdanay. Upod sa inyo anchorman, idi si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo!